Ginpa kamalaot sa mga kabayan block ang pag-anunsyo ni Vice President Sara Duterte sa plano siri nga magpadalagan sa pagkapresidente sa 2028. Gintawag man sa mga ining distraction o kon pagpatalang sa atensyon kag isa ka calculated o kon planado nga tikang ante sang impeachment proceedings ni batok sa iya. Dugang pa sang grupo nga imbes nga mag-anunsyo ini nga magpadalagan sa pagkapresidente dapat anay sabton sang Vice Presidente ang mga question kangod sa isyo sa confidential funds nga ginhaboy batok sa iya. Na kalkulado yung timing ng announcement bago isa lang at lumarga yung impeachment complaint laban sa kanya sa Kongreso. No, siguro tingin niya matatakot niya, masisindak niya ang mga kongresista dahil patakbo siyang presidente. Pero makikita natin na dahil napakatibay ng batayan sa kanyang impeachment, hindi ubra yung ganyang mga gimmick at malalantad muli no ang kabulukan sa ginawa niya sa confidential fund. Nabalian si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino. Samtang sarot naman kanday Gabriela Party List Representative Sara Ilago kay Kabataan Party List Representative Rene Co. Nagapati nga ang mga ini nga gusto lamang nga patalangon sang presidente o Vice Presidente ng atensyon sang publiko halin sa impeachment complaint nga ginpasaka batok sa iya. Suno pa kay Ilago makatilingala nga nagatarget si Duterte sang pinakamataas nga posisyon samtang nagalala naman ang mga isyu sa korupsyon batok sa iya sang ini ang yara pa sa Department of Education bilang tiglikom. Nagakabala ka mga mamalidad sang Gabriela nga suno pa sa grupo magalala lamang ang korupsyon sa pungsod kung magdaog ini bilang presidente. Suno naman kay Ko isa ka desperate attempt ini ni Duterte ako divert ang atensyon palayo sa matod nga isyu nga mong questionable nga paggamit sang confidential funds. Supposedly, ang taong bayan, ang mga kongresista, ang mga ahensya ay nakagear no, na i-pursue ang pananagutan hanggat sa dulo nito. Pero meron ngayong nilabas na announcement that is premature, providing intention na may higher ambitions si VP Sara Duterte. At this point in time, hindi ito ang tanong na dapat sinasagot ni VP Sara Duterte. Ang tanong ay nasaan ang kinurapot na pera ng taong bayan? Paano ibabalik